Sa number 9 kasos ang dengue sa Bacolod, halos 50% ang ginubo. Sa pinakaulihing data nga ginpagwa sang Bacolod City Health Office, humalin Enero tubtob Agosto 15 sini nga tuig, may 389 ka kasos ang dengue sa syudad, kag isa diri ang napatay. Ini ang mas manubo kung ikumpara sa 743 cases kag 5 deaths sang parehas nga tion sa tinalikdan nga tuig. Sa pihak sini, ginsiling ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Environmental Sanitation Division, nga bangod sa pag-ulan-ulan, kinapaabot nga magsaka-liwat ang kaso sa dengue sa syudad. Humali na Hulyo 19 tubtob Agosto 15 sini nga tuig, may 130 ka mga kaso sa dengue ang na-record sang CHO. May pinakadamo nga kaso sang dengue amo ang Barangay Mansilingan, Handumanan, Estefania, Singkang Airport, kag Banago. Ginapangabay sa CHO ang publiko ipabili ng katinlo sang palibot kag likawan ang stagnant water. Dugang ni Tan, kung madamo sang lamok nga nakita sa palibot sa balay, gilayon nga pangitaon ang posible nga breeding place sang lamok kag tinluan ini. Nag-aabiso man ang CHO sa mga ginikanan nga gilayon ipakonsulta ang ilang mga bata kung nagahilanat ini sa sulod sing isa, tubtob duha ka adlaw. So we have noticed nung mga bata na even 1 to 2 days nga gahilanan, dapat magpa-check up kita dayon. And painumun na sila sa paracetamol, and aside from that, plenty of fluids din. We have to remember, especially mga bata, they refuse, no? Kapalumatay lang sila. Tinguaon na gid nga even on the first day nga nagalagnat sila for whatever cause it is, padamuot tagit sila inom sa hydration solution, which is of course ang result na kay it will help prevent nga hindi mag-weaken ang ilang blood pressure. Kaya